Abyan mayo nga aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Nagapasalamat kita sa kahigayunan nga ginhatag sang Dios sa aton. Agud makapadayon kita sa pagtuon na hanungod sang pag-asawahay, sang kaminyoon, sang ginatuwag naton nga marriage sa English. Agud nga mapalig-on ang aton pamilya. Kay sa pagkamatod, ang pamilya, subo nga mga Kristiyanon, amulang ini ang pwede naton nga madala dito sa Himaya. Hindi nimo madala ang imo duta, ang imo kwarta, ang imo balay, kag bisan pa ang imo mga pagkabutang. Busa abyan aton hatagan sang dako nga pag-amuma, tagad no, sa aton nga kabuhi, ining aton pamilya. Kag nagsugod ina abyan sa aton paris, sa aton kapikas, sa aton asawa, aton bana, sa atong spouse. Kung kaisa may ilinaway ang mag-asawa, hindi manigar abyan nga kamo sang imo nga asawa, imo bana, nagaaway. Tungod kay hindi pareho ang inyo panglantaw sa sitwasyon, sa problema, sa inyong mga handom sa kabuhi, sa inyong paggasto sang kwarta, o kon sa pagpangita sang kwarta. Hindi pareho ang inyo panguna-una nanungod sa imo nga ginikanan o kon sa iya nga ginikanan. Sang imo utod, sang iya ginikanan, o kon sa imo nga mga bayaw kag bilas. Kag amo ini ang kabangdanan kun nga may ilinaway o conflict dira sa family. Now diri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 6 tubtob, diri sa bersikulo 11 aton mabasa ini diri sa Hiligaynon Bible. Sang mga maluya pa kita si Kristo napatay sa nagakaigo nga panag-on tungod sa mga di Diyos nun. Kay halos nga may manginmatay tungod sa matarong nga tao. Kay ayhan tungod sa maayong tao, may mangahas bisan sa pagpanginmatay. Apang ang Diyos nagapakilala sang iya kaugalingon nga gugma diri sa aton nga sang mga makasasala pa kita si Kristo napatay tungod sa aton. Bersikulo 9, busa sanglit karon gin pakamatarong kita paagi sa iya dugo. Labi pa nga maluwas kita sa kasingkal sang Dios paagi sa iya. Kay kung sang mga kaaway pa kita gin pasag-uli kita sa Dios paagi sa kamatayon sang iya anak, labi pa karon nga gin pasag-uli kita nga maluwas paagi sa iya kabuhi. Di lamang ina, kundi kita man nagahimaya sa Dios paagi sa aton Ginoong Hesukristo nga paagi sa iya nabaton ta karon ang pasiguli. Kabayang Ginoo magapakamayo sa sini nga mga dinalan sang balaan kasulatan nga aton ginbasa. Karon aton hambalan sa sini nga segment sa aton nga programa diri abyan ining paagi kung paano kita magpasiguli sa aton pare, sa aton asawa, sa aton bana, kag bisan pa dira sa inyong mga utod o sa inyong mga bayaw, sa inyong nga pamilya. Ang una nga buhaton abyan amo ini nga kinahanglan nga batunon naton ang aton sayop, ang aton sala, ukon ang aton kalapasan. Hindi naton
himuon nga gamay lang ang sala pinaagi sa pagsiling nga ina sayop lang, error o mistake. Kinahanglan kita mapainubsanon sa pagbaton sang aton sala o kalapasan dira sa aton asawa o sa aton nga bana. Hindi ka magkauya. Bana ka, kag asawa ka. Kinahanglan nga imo ipaubos ang imo nga kaugalingon. Kay sa aton nga ginahambal dire sa iban nga mga segments naton. Ang kadaugan maangkon pinaagi sa pagpapierde. Hambalan naton ang kaminyoon o ang marriage, we can gain victory by accepting that you are lost, that you are at a loss, nga ikaw pierde. You are a loser. So, amoy na abyan ang isa sa mga importante nga batunon kag kabuhi naton subong nga mga bana o subong nga mga asawa. Ano gali ang pagpasiguli? Ang pagpasiguli hindi nga tugutan naton ang pagpakasala, kundi nga kuhaon ang sala. May ara nga siling nagapasiguli sila, ang kabangdanan amo ini ang kabit. Masiling ang bana pasaylo ako, magkiguli na gid ako sa imo. Pero nagapadayon sa pagpangabit. Hindi ina husto nga pagpasiguli. Ang ginhimo sang Dios sa aton abyan amo ini, agod nga kita makapasiguli sa iya, ang sala ginbayaran ni Jesus, kag ang silot sang sala ginangkon ni Ginoong Hesus. Ginwala ang sala sa tubangan sinang matarong kag malaan nga Dios. Busa sa aton relasyon sa aton asawa o kung sa aton bana, ang pagpasiguli hindi nga tugutan o padayonon naton ang aton pares nga magpakasala kag sige na lang kita hibi nga nagabaton sina nga halug sa aton mga tagipusoon. So importante nga dulaon gid ang sala. Kaginhimo inaabyan ni Ginoong Hesus. Mga maluya kita, mga hindi kita Dios nun, mga kaaway kita sa Dios, kag mga makasasala kita. Now si Ginoong Hesus nagbayad sa sining aton sala kag kalapasan pinagi sa iya mismo nga kamatayon. Kag ang iya pagkabanhaw amo ang nagasustiner, amo nang kabangdanan nga masustain ang aton nga kaluwasan. Amo nang ginambal diri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 10, kay kon sang mga kaaway pa kita, gin pasiguli kita sa Dios paagi sa kamatayon sang iya anak. Labi pa karon nga gin pasaguli kita nga maluwas paagi sa iya nga kabuhi. Abyan ang kamatayon ni Ginoong Hesus, amo ito ang bayad sang aton nga mga sala. Pero ang iya nga pagkabanhaw, amo ang kabangdanan kung nga magapadayon ang aton nga kaluwasan. Hindi nga nagapadayon ang aton kaluwasan tungod kay wala kita gapasaway, wala kita gapakasala, nagamatutom kita sa aton pagalagad sa Ginoo. No! It's because of the life of Christ that He shared with us that we have a steadfast, continuing, eternal salvation. Now, si Ginoong Hesus, amo ang kamangdanan nga na-reconcile kita balik sa Dios. Karon sa aton kaminyoon, sa aton pag-asaway abyan, kinanglan may pagbaton sang aton gid nga sala. Ikonfisar, isugid dira sa imo pare, sa imo asawa. Kag ang
Imo nga buhaton abyan amo ini nga mangayo ikaw sang kapasayloan dira sa imo asawa sa imo nga bana. Ang isa sa mga kabangdanan karon sa pag-away sa mga mag-asawa amo ni ang hindi pagtuman sa mga saad o sa vows. Isa sinadira mangita sang lain nga babae ang bana, ukon ang asawa mangita sang lain nga bana-bana. Kag abi ninyo may satisfaction siguro ang asawa o kung ang bana nga nagapakasala for a moment, pero ang konsekwensya sa sina nga sala hindi lamang sa nagapakasala kundi bisan pa sa iya nga asawa dito sa iya nga bana kag masubo pagin kay magaresulta ini sa nga problema man dira sa mga kabataan. Sa nasiling ko na ining aton pamilya o kung aton kabataan amo lang ini nga treasure nga aton madala sa langit. Busa ang termino sa akon ginikanan aton kidaran, aton bantayan, aton proteksyonan ang ilang nga kabuhi. Agod nga mangin malipayon kita sa nagatan-aw, kita nga nagatubo, kag nagakabuhi nga matbutanan, matarong, kag Diyos nun ang aton nga mga kabataan. Batuna ang imo sala. Pangayo ka sa pasaylo. Kag magtalikod palayo pagbiya sa imo nga sala, agod nga mapaligon ang inyo pag-asaway. Ikaw nga bana, kag ikaw nga asawa. May mga kahuyanan kamo nga maani kung kamo nagapakasala abyan, subong bana, subong asawa. Pero ang Diyos nagapasaylo. May maani kamo nga mga konsekwensya sa inyong mga sala. Pero ang Diyos nagapasaylo. Inyo ina atubangon, kay amo man ina ang kasuguan sang Dios. Kag kabay pa kuntani nga hindi na kamo magbalik-balik sa sina nga bisyo, sa sina nga sala, kundi sa nagahinulsol kamo kag nagatinguha nga magkabuhi nga may kalig-on sa inyo mga saad, sa inyo pares, sa inyo asawa, sa inyo bana. Kamo gamiton sang Dios nga mangin modelo sa pagbaton sa nakasala nga pares. O tanawa na si Brad, tanawa na si sister, nagtinunto na sila sa ilang relasyon, pero nagbalikay, kag naghugop, nagmahigugmaon, kag nagmatamis ang ila nga pag-asawahay. Kabay pa kuntani nga inyo ini abyan igakabuhi kag iaplikar sa inyo nga kaminyoon. Kag ako sa akong kaugalingon, nagaampo nga mangin matutom kag sincero, may fidelity kag integrity sa akong relasyon sa akong asawa. Mga muyo kita abyan. Diyos nga balaan, salamat gid sa imo balaan nga pulong. Pakamayuwa ini nga minsay sa kabuhi sang mga pariyo nakon nga mga kinasal, nga mga bana kag sa mga asawa man. Agod nga mangin maayo nga testimony sila sa ila banwa, sa ila baryo, kag mangin galamiton man dira sa ila nga simbahan. Ini nga mga butang akon ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon manluluwas. Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sa sining aton programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Mga pagpangamusta dira kay Sister Susie Novero, Titong Akol sa Kabankalan, kag kay Brother Mawilito Bakang sa Alangilanan, Manhuyod, Negros Oriental. Salamat sa aton mga kabyanan, fellow pastors and workers nga naga-replay sining aton programa karon. Akon nga pag-greet no sa mga nagatanaw hasta karon. Dira sa diri sa kay Desiree Jess Isolgon, Iñaki
Anthony Palomar, Noemi Fernandez, Joseph Tayhon Halapa, Malakapay, and Ma'am Syra Tidere. Ikan diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, radio station 98.5 FM. Ako si Pastor Ipafrasakar, nagasiling, ang Diyos nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton sa sining adlaw. Damo gid nga salamat. No